Sa Bacolod, kag probensya sang Negros Occidental, mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sang Bacolod nalakip sa mga lugar nga liwat makabaton sa ikaduha nga trans sang Social Amelioration Program. Ginatudlo nga sospek sa paghimulos kag pagpatay sa 10 anyos nga bata arestado 7 ka bulan ang nakaligad matapos ang krimen. Sa balita nasyonal, Alliance of Healthcare Workers nagpaandam sa posible pag-resign sang madamo nga healthcare workers kung mapaslawan ang gobyerno sa pagsabat sa ilang nga mga concerns. Religious gatherings ginadilian sa gyapon sa mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Miyerkules, Hunyo 3, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 8 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Kalakip ang siyudad sang Bacolod sa 11 ka mga lugar nga mahatagan sa ikaduha nga trans sang Social Amelioration Program o KUNSAP. Sa press briefing sang Department of Social Welfare and Development, ginpahayag ni DSWD Secretary Rolando Bautista nga target sang ahensya nga mahatag ang ikaduha nga trans sang ayuda karon nga semana.
Suno pa kay Bautista nga mayara sang guidelines ang ahensya sa pag-identify sang malakip sa ikaduha nga trans base man sa rekomendasyon sang National Interagency Task Force. Sa idalom sa Executive Order number 112 Series of 2020 agin issue sa Abril 30, kalakip sa ikaduha nga trans ang ayuda amo ang Region 3 magluwas sa probinsya sang Aurora, NCR, Calabarzon, Benguet, Pangasinan, Iloilo, probinsya sa Cebu, siyudad sa Bacolod, kag siyudad sa Davao. Sa idalom naman sang Memorandum Circular ng Pirmahan Executive Secretary Salvador Medialdea, kalakip ang probinsya sang Albay, kag siyudad sang Zamboanga sa ikaduha nga trans ang ayuda. Dugang pa ni Bautista nga sa karon, ginachekyar pa sang ahensya listahan sang 5 milyon ka pamilya. Ginakabig nga yara sa waitlisted, waitlisted, agon malakip sa ikaduha nga trans sang ayuda sang gobyerno. Ang mga lugar na sakop ng ikalawang tranche ay ang Region 3 maliban sa Aurora Province, National Capital Region, Region Calabarzon, Benguet, Pangasinan, Iloilo, Lalawigan ng Cebu, Siyudad ng Bacolod at Davao. Ito ay batay sa Executive Order number 112 Series of 2020 na inilabas noong ika-30 ng Abril. Ang Albay Province at Zamboanga City ay sakaw din ng pangalawang tranche. Batay naman ito sa memorandum na nilagdaan ni Executive Secretary Salvador Medialdea noong Mayo 2. Ang kabahin sa pahayag ni DSWD Secretary Rolando Bautista. Magahulat ang Department of Social Welfare and Development kung DSWD Region 6 sa ipagawa nga guidelines sa national angot sa distribution sa ikaduha nga tranche sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program sang gobyerno. Suno kay DSWD Region 6 spokesperson May Castillo, ila pa i-verify ang palayag ni DSWD Secretary Rolando Bautista kung bala probinsya sang Iloilo o kung syudad sang Iloilo ang ginatumod sini nga kalakip sa ikaduha nga tranche sang ayuda. Sa bagi naman sang 5 ka milyon nga additional families nga target matagan sang ayuda, ginpahayag ni Castillo nga ila ginasala sang gusto ang tanan agud masiguro nga hindi magdoble ang mabaton sa mga benepisyaryo. Ginpasiguro naman ni Castillo nga mangin mahapos na ang paghatag sa ikaduha nga tranche tungod ipaagi na sa electronic kag mangin contactless. Arestado naman ang natudlo suspetsado sa paghimulos nga pagpatay sa 10 anyos nga bata nga babae sa Oktubre 30 sa naligid nga tuig sa Purok Silhigan, Barangay San Miguel, Banwasang Murcia. Ang suspetsadong kilala kay A.J. Gonzaga, 21 anyos, kag bumuluyo sa muman nga lugar. Sunod kay Police Major Robert De Hucos, ang hepe sang Murcia PNP, nagwa na ang DNA result apang pagkamayon sining ipresentar ang kompleto nga detalye upod kay Murcia Mayor Jerry Rojas sa adlaw nga Miyerkules kun karon nga adlaw. Manumduman una nga nangin person of interest si Gonzaga upod ang amay kag ginkuhaan sang specimen. Ang suspetsado nadakpan paagi sa bypass operation kay nakuhaan sa ginasuspetsuhan Cebu sa tong tiligdan nga Mayo 26 sining nga tuig. Samtang sa exclusive nga interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Gonzaga, ginpanghiwala sini ang akusasyon sa kapulisan sa iya. Duwa pa sang suspetsado nga wala siya sang kailabdanan sa pagpatay kapag himulos sa biktima. Nagapangabay si Gonzaga sa kapulisan nga ipagwa ang matuod nga suspetsado kag hindi pag-ipasibagod lang sa iya. Ang ining si Gonzaga sa karon preso na sa custodial facility sang Murcia PNP. Nakaangko na sang hustisya ang pamilya Lachika sa kamatayon sang 10 ka tuig nga bata nga babayi matapos makilala ang suspect sa krimen kag nadakpan sang kapulisan. Ini ang reaksyon ni Murcia Mayor Jerry Rojas matapos makilala ang suspect sa paghimulos kag pagpatay sa 10 anyos nga bata nga babayi. Sunod kay Rojas, ang DNA test result ang pinakadakong ebidensya nga nakapamatuod nga si Edgy Gonzaga, 21 anyos, kag residente sang amuman nga lugar ang isa sa mga sospetsado sang krimen. Apisar nga 7 ka bulan na nakaligad, nagapati si Rojas nga masakit sa gyapon sa pamilya ang nadangtan sang ilang himata apang bangod sang panibagong nga development sa kaso, maghimo mabuhinan ang kasubo nga ila ginabatsyag. Ginpasalamatan man ni Rojas ang mga kapulisan nga pada nagatutok sa investigasyon sa kaso. Sa 5 ka persona nga nagpaidalam sa DNA test, si Gonzaga lamang ang nagpositibo samtang 4 kaiban pa ang nagnegatibo.
Samtang isa naman ang patay, 4 ang bilason sa aksidente nga nabungguan sa isa ka delivery truck, ang isa ka tricycle sa National Road sakop sa Hacienda Fe, Barangay Batuan, siyudad sa La Carlota, pasado launa ang takna sang hapon kahapon. Ang napatay ginkilala kay Salvacio Escribano, legal sa pangidaron kag isa sa mga pasahero sa tricycle. Sa pagpangusisa ni Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, hepe sa La Carlota PNP, ginako sa driver sa delivery truck, naging kilala kay Ryan Siasan, 27 anyos nga napiyungan ini, rason nga wala gilayon nakapreno, sang malapit na sa tricycle. Doon pa ni Guadalupe, magluwas nga nagbunggo sa tricycle, naglapaw pa sa dalan ang delivery truck, kag nagtupa sa kampo sang tubo. Sa piyak nga bahin sa 4 ka mga pilason, isa ang ginala sa ospital sa siyudad sa Bacolod. Ang tatlo lakip ng drivers ng tricycle nga si Jerry Talam, ang ginakabing naman nga outpatient. Sa karon temporaryo ang ginkustudiya ang drivers and delivery truck, kag handa naman nga mapasaka sang kaso ang pamilya sang napatay. Patay ang 44 anyos nga lalaki sa nagluntad nga pagpangluthang sa Hacienda Tapon, Barangay Daga, Siyudad St. Cadiz. Ang biktima ginkilala kay Loreto Europa Jr., residente sa Hacienda Israel sa amuman nga barangay kag siyudad. May 2 ka pilas sa tiyan kag 2 man ka pilas sa natuo nga paa ang biktima. Suno sa asawa nga si Mary Jane, nagasakay sa motorsiklo ang yabana kag papuli na sa natabo ang insidente. Dugang pa sang asawa antis nawadaan sang paginhawa ang yabana, nakahambal pa ini kung sino ang nagtiro sa iya. Palayag pa sang asawa nga sadtong Setyembre 22, 2017, gintiro man ang yabana kag nakaangkon sang 4 ka pilas. Padayon pa karon ang investigasyon sang kapulisan sa Cadiz sa amo nga insidente. Dakop naman ang 2 ka mga babae sa bypass operation sa Antonio Luna Street, Barangay 1, siyudad sa Silay, mga alas 10:45 tagna hapon sang aga. Ang mga nagkalatakpan, ginkilala nga Sanday Lea Joy Casipe, 31 anyos, kag Jesusa Manalaysay, 27 anyos, tanan pumuluyo sa amuman nga lugar. Sa pagpanguna ni Police Major Rolly Pondevilla, ang hepe sa Silay PNP, nakumpiskar kay Casipe kag Manalaysay ang balor 120,000 pesos nga ginapatian shabu kag 3,500 pesos nga drug buy-bust money. Ang mga suspetsadong preso karon sa custodial facility sang Silay PNP. Arestado ang street-level individual con SLI sa buy-bust operation sa Public Bougainvillea, Barangay Kamingawan, Siyudad sang Oconpurok, Bougainvillea, Barangay Kamingawan, Siyudad sang Kabankalan, sa Hunyo 1, mga alas 3:30 sang hapon. Ang suspect ang ginkilala kay Richard Tulbo, 40 anyos, nagapuyo naman sa Barangay Uringao sa among nga siyudad. Nakumpiskar sa poder ni Tulbo ang balor 12,000 pesos nga ginapatihan shabu, 100 pesos nga buy-bust money, 1,069 pesos nga kantidad sa kag-isa ka motorsiklo. Ang suspect ang preso sa custodial facility sa Kabankalan PNP kag mga tubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginkonformar ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas sa Aksyon Radio nga may tuyo ginman kun tani nga magpasulod sa droga diri sa siyudad sa Bacolod. Iniresulta nga na-recover ang 2.8 milyones pesos nga balor sa shabu bangod sa asod-asod nga bypass operation nga ginhimo sa kapulisan matapos mabaton ang ini nga impormasyon. Suno kay Biñas, wala sadto na maligya ang nabilin nga supply sa shabu tungod ginpatuman ang enhanced community quarantine kay general community quarantine sa siyudad sang Bacolod. Do pa ni Biñas, dako ang pagnubo sa sales sang shabu, makaligad ang 2 ka bulan rason nga nagmahal ini. May impormasyon sadto nga nabaton si Biñas nga sa baylo nga shabu, tawas ang inabaligya sa mga drug pushers sa ilang customers. Ang pagpatuman sang Modified General Community Quarantine akon MGCQ ang ginabantayan sang kapulisan bangod posible gamiton ini agud mapasulod ang stock sang shabu sa siyudad sang Bacolod. Ginmando ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas sa napulo ka station commanders nga tagan prioridad ang kampanya kontra illegal nga droga kasunod sang report nga may attempt ang pagpasulod sang droga sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Biñas, dapat maghiho na ang mga Station Drug Enforcement Unit operatives bangod sa liwat nga pagbalik sa negosyo sa shabu. Dugang pa ni Biñas, hindi lang COVID-19 ang ila kampanya kundi pati man ang programa kontra illegal nga droga ni PNP Chief General Archie Francisco Gamboa. Katapusan nga dakpan sang City Drug Enforcement Unit sa buy-bust operation, Sanday Leo Ledesma sang Barangay Singkang, Peter Locsin sang Camellia Valley, Siyudad sang Talisay, Mark Ibanez sang Villa Angela Subdivision, kag Martina Cordova sang Barangay Villamonte.
Balor 46,000 pesos nga bilis ang shabu ang na-recover sa mga suspect ngayara karon sa custodial facility sang Police Station 8. Magbayluanay sang hepe ang Bureau of Fire Protection Bacolod kag BFP La Carlota sumugod ini sa atong Hunyo 1 na kung nagbayluhan na sa atong Hunyo 1. Ginkumpirmar mismo ni BFP Bacolod Fire Marshal Fire Chief Inspector Publio Plutenia ang iya bagong assignment bilang hepe sang Bureau of Fire Protection sa La Carlota. Sunod sa kay Plutenia, ginkumpirmar sini nga sumugod sa atong Hunyo 1 ang reassignment order ngayon papanawag sang Regional Office sang BFP. Ginpahag ni Plutenia nga overstaying na ini sa BFP Bacolod matapos magpangalagad sa sulod sa 2 ka tuig kag 6 ka bulan. Isa sa mga napundar nga project ni Plutenia sa BFP Bacolod amo ang construction sang bagong fire station. Magabulos kay Plutenia ang hepe sa La Carlota BFP nga si Fire Chief Inspector Dorel Nagpasalamat si Plutenia sa suporta sa publiko sa mga programa kag advocacy sang BFP Bacolod. Natalana nga magmagigita si Plutenia sa mga lokal nga opisyalis sang Bacolod buwas nga adlaw o kon karon nga adlaw antos ini formal nga mag-report sa La Carlota BFP. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:19. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon subong sa new normal, ang paghalong sa aton ikaang lawas ang aton gid nga prioridad. So back to basic, hand washing kag good personal hygiene ang importante mga ka-aksyon. Yari na ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ginarekomendar ko gid sa inyo kay ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap 100% ini nga natural, organic, scientifically proven nga antibacterial, antiviral kag antifungal soap. Chemical free pa ini mga ka-aksyon kag very mild lamang. Pwede gamiton bilang feminine wash, pwede man mausar bilang shampoo para sa imong kaspa, kung may punggod ka dira, may body odor ka dira, kag iban pang skin diseases, manami gid nga gamiton ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen, bista na sadto pa mga aksyon, ginagamit na sa aton mga katigulangan sa mga nagkalain-lain nga skin diseases. Sa aton moderno nga panahon, ari subong ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Gamiton ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga kaaksyon para sa hand washing sa aton nga pagpaligo para ma-eliminate ang virus. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, mga kaaksyon, mabakal ini sa Bacolod, sa Wakong Stores, kag Sincere Drug Stores, available man sa mga drug stores malapit sa inyo lugar. Kag sa aton nga paglikaw sa balatian mga kaaksyon na ining mga respiratory diseases bla pareho sang ubo, sipon, trangkaso, kag hilanat. Likawan naton ini kay amo ni siya ang mga sintomas man sang COVID-19 bisan na wala kang isa sang COVID-19 basta gani mag-ubo, masipon o magtrangkaso ka, dudahan ka na dayon. That is why importante kayo nga likawan ginaton ini nga sahi sang respiratory diseases. Kag para dira ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Nga ang amo ni recommend naton sa inyo puno ini sang vitamin C. Natural iya kag organic kag wala sang preservative kag himo sa pure mangosteen. Kag puno pa ini sang B-complex, ang B1 para ini sa aton nga nerve o kon reflexes, ang B6 para sa aton nga baga, pabakod para nga hindi kita dali-dali matapikan sang ubo, kag ang B12 para sa mayong absorption sang sustansya halin sa mapagkaon nga aton ginakaon. Kag kapalob lamang kamo ka aksyon ning Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ginara-export ini dito sa Estados Unidos. In fact, nakabaton ini sang international awards gikan sa Estados Unidos. Gintagaan ni sa 5-year nga expiration period sang Food and Drug Administration sang Estados Unidos. So, gamit na kita. Ugaliun natin ang paggamit sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Puno ini sang vitamin C. Natural ka organic, wala iya sang preservative kag himo sa pure mangosteen. Mapakalaton sa tanan nga sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store kag mga butika malapit lang sa inyo lugar. Alliance of Healthcare Workers nagpaandam sa posible pag-resign sang maramo nga mga health workers. Samtang religious gatherings sinadilian sa gyapon sa mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Sa
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kaya balo ka mabalanga sa sininga panahon, importante atong ikayong lawas. Sagod malikawan ng balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Magamit na sa Sunthone Plus Gold. Ang Sunthone Plus Gold maka-action mas ginpa-improve kag mas epektibo na. Bagod mayaran ni sa extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina ang mga mas epektibo nga makabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iwan pa. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Sunthone Plus Gold, mabakal ini sa mga butika. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagpaanda ang isa ka health group nga madamo nga nurses kag doctors ang posibleng mag-resign bangod sa kabalaka nga matapikan sang makamamatay nga coronavirus disease kung ang gobyerno ang padayon nga magbaliwala sa mga concerns sa mga health workers.
Sunod sa Alliance of Healthcare Workers, may mga report nga ang nurses sa Southern Philippines Medical Center ay nag-resign bawod sa kabalaka sa COVID-19 pandemic nga magalapta pa matapos ang inaligar na paslawan ng health authorities nga ma-address ang nagasaka kanamuon sa mga healthcare workers nga infected sa virus. Suno pa sa AHW, wala sila masatisfy sa damlaglangin pahayag ni Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang death toll sa mga health workers ang naguntat na matapos sinagpanagdag ang gobyerno sang madamo nga personal protective equipment sa mga hospital. Una na nagpaandam ang AHW nga ang kapaslawan sa pag-address sa concern sa mga healthcare workers ang posible magtugas ang pag-collapse sang bugos nga health system sa Pilipinas. Nakagasto na ang gobyerno nasyonal sa 14.1 bilyones pesos para sa pagbakal sang protective gear, test kits kag medical equipment nga kabahin sa pagtinguha sang pungsod agod matap na ang COVID-19. Sa nasambit nga kantidad ang 12.1 bilyones pesos ang nagkadto sa pagbakal sang 6 milyones 62,019 ka PPE samtang 1.6 bilyones pesos ang ginusar sa pagbakal sang siyam ka nagkailangan nga PCR test kits. Sa report ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso, ginpahayag nga may napulo ka mga units sang automated nucleic acid extraction machines ang ginbakal nga nagabalor sang 400 milyones pesos. Dugang pa may 23.8% na ka PPEs ang na-deliver kag may dugang nga 65,330 ka PPE sets ang ginbakal o sarang savings halin sa sobra nga kwarta sa nagligan niya ginbakal. Palayag pa ni Duterte ang ginapaabot nga matapos masunod nga semana ang delivery sang mga test kits. Nadugangan pa sang 7 ang kadamuon sa mga pulis nga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa monitoring report tutob Martes ang gabi, ginpahayag sang PNP Health Service nga naglambot na sa 326 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa mga kapulisan. Mga 720 na nga pulis ang nakabig nga probable cases, samtang nagapabilin sa 683 ang suspected cases. Ginpahayag pa sang PNP nga nagdangat na sa 174 ang kabilugan nga recoveries sa PNP sa nasambit nga balatian. Nagapabili naman sa 4 ang record nga patay sa amo nga virus. May arasang 12 ka bago nga nagpositibo sa COVID-19 sa mga Pinoy abroad. Sa datos ng Department of Foreign Affairs, tubtob Hunyo 2, nagsaka sa 5,230 nga kumpirmado nga nagpositibo sa COVID-19 sa mga Pinoy gikan sa 47 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga kadamuon, 2,717 ang pada nga ginabulong sa nagkalain-lain nga hospital. Yara naman sa 2,166 ang overseas Filipinos nga naka-recover sa amo nga balatian. Samtang nagsaka naman sa 347 ang kadamuon sa mga Pinoy abroad nga nagkalamatay tungod sa COVID-19 pandemic. Ginpahayag naman ni Justice Secretary Menardo Guevara nga hindi sa gyapon pagpanugutan sa National IATF ang mass gatherings kalakip na ang religious activities sa mga lugar nga yara gyapon sa General Community Quarantine. Ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases napatigan sa meeting upod ang religious sector kag local government units. Sunod kay Guevara sa pagsinapol na desisyonan nga ipabilin ang tubtob na pulo lamang ka mga persona sa religious gatherings sa mga lugar nga napaidalom sa GCQ ilabi na sa NCR sa din na record ang pinakamadamo ang kaso sang virus. Samtang umpisa sa Hunyo 1 sa mga lugar naman nga napaidalom sa Modified General Community Quarantine, kung pagkatugutan na ang religious gatherings nga may tubtob 50% sang maximum capacity. Sunod pa kay Guevara, ang Department of Health ang magasumenter sa bagong data analytics sa Hunyo 10 nga magaserve nga basihan sa posible reclassification sa mga community quarantine levels umpisa Hunyo 15. Una na ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga umpisa Hunyo 1, ang bilog nga pungsod ang paidalom na sa Modified GCQ, magluwas lamang sa Metro Manila, Region 2, 3, 4A, amuman sa Pangasinan, Albay, kag mga syudad sa Davao, Baguio, kag Iloilo, sa din na paidalom siyapon sa GCQ. Ginpanugutan na sa gobyerno nasyonal ang gradual nga pagbukas sa mga food establishment nga may dine-in services sa lugar nga ginpaidalom na sa Modified General Community Quarantine o MGCQ. Ang health protocols kinahanglan ipatuman sa dine-in setup bilang pagsunod sa desisyon sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Ang Cordillera Administrative Region, Region 1, magluwas sa Pangasinan, Regions 4B, 5, 6, 7, or 8, kag 9, magluwas sa syudad sang Zamboanga, Region 10, magluwas sa syudad sang Davao,
Region 12, Caraga, kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang nakapaydalom sa Modified GCQ halin Hunyo 1 tugtog 15. Ang nabilin nga lugar sa pungsod kalakip ang Metro Manila, ang ginpaydalom naman sa General Community Quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, kaupan ang pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, hindi magkalipat nga mag-inuman sa CL-Pito-Pito. Kaya man ang CL-Pito-Pito, ang bayaran isang 26 mg ng vitamin C, kagabulig ini pabaskog sa immune system. Mga ka-aksyon, likawan lang ang nagabaligya house to house ang pick nga CL nga nabutang sa mineral o kon plastic bottle o kon ang lapad bottle. Para sigurado kagarantisado, magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon farmasya, kag available man ini sa Fritzy Store dira sa may public market sang Barangay Carabalan, Himamaylan City. Laking CL Pito-Pito, laging panalo. Ito yung mamatiyan na atong mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balik kay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.